Istoryahanay parte sa module. Gani ko ikaw ang teacher nga naghimo sang kampiyon nga module, congratulations. Saludo gid ako. Pero kung ikaw ang teacher nga naghimo sang kapalpakan nga module, para gid ini sa imo. Gani pamati kag magpungko. Preparar ang imong kalawasan kay base ikaw mawaswasan. Pero antes tamang waswas tungod sa module, manamyawan ay kita. Batad, Province of Iloilo, mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman nangara sa mayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Istoryahanay parte sa module. Kaya siyempre, amo sinasubong ang uso. Sa iban din ang mga teachers na naghimo sang kampiyon nga module, congratulations. Saludo gid ako. Pero sa mga teachers na nagpataka, nagasala-sala, kag kung ano-anong ginapamutang sa ilang module, ining video para gid sa inyo. Gani ipreparar ang kalawasan. Kay sigurado gid ako nga kamo mawaswasan. Una nga meme sa module. Ari. Ginapapakot ko na ng sound sang eroplano. A. Wing, wing, wing. B. Ing, ing, ing. C. Wee, wee, wee. D. Pip, pip, pip. Pero tika budlay. Kon ako, ma'am, wala na ko labot kung anong sound sang eroplano. Kaya nga, para sa imo, nami ikaw pasakyon sa eroplano, kag ipadala sa Timbuktu. Ikaduwa nga meme, ari ho. Nagpa-matching type. Pero, tanan nga color, gray. Abo. Ma'am, sir, kon sang tiyempo nga ginaobra na imong module, nagainit ang imong ulo, hindi na pagdalahigang kabataan, kag ang ilang nga mga ginhikanan. Pagtarong, nugay pataka sa module mo. Ikatatlo, ari ho. Nagpa-drawing sang mga bituon si ma'am o kon si sir. Number 1, 896 ka mga bituon. Number 2, 473 ka mga bituon. Ma'am, sir, kung ina-drawingan sang bata, siguraduhon mo lang nga isipon ni mong kada bituon. Kay kung hindi, bas ibuko lang imong isipon. Gani para sa mga kabataan, kung hindi ka mo makasabat, pabayiin nyo lang, kalma, relax. No gay wangal, no gay wawaw, no gay hibi. Relax. Kaya tanan nga bagay, hindi dapat ginasabtan kung hindi kaya. Para naman sa picture nga ini, mga ginhikanan, nga kamo nagasabat sang module. May plano nga kamo magsaka ka magkuha sang award sa graduation sang inyong kabataan. Undang sa inyong ambisyon. Kaya nga inang mga module, kaya sabtan sa inyong mga bata. Easy lang na sabat sa mga bata. Kamo gani ginasabat sa inyong kabataan, module pa. Gani silang module, kalma, relax. Wala basulay dapat, lingaw-lingaw lang inaiya.